Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagari ng top story subong adlaw, Pebrero 19. Evacuation centers. Ginakulang sa gihapon in kaso nga magsaka sa alert level 4 ang Bulkan Kanlaon. Bangkay sa lalaki nga nalumo sa Bredco Port, nakit-a na. Bangod sang nagkalawigit nga mga tubo sa dalan, rider nakabunggo sa truck, patay. Manukan Country, amat-amat na ginakudalan. Kag sa good vibes, mga barato nga utan, sarang liwat nga mabakal sa Bacolod City Government Center sa Domingo. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, katapos ang Office of the Building Official kabahin sa pag-ausisaon angot sa pag-operate sa isa ka fast food chain nga wala sang permit sa Bacolod. Ginamanwa na ni Mayor Albi Benitez ang City Legal Office nga magpatuman sa investigasyon angot sa pag-operate sa isa ka fast food chain nga wala sang building permit kag business permit. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga kabahin sang ila pag-ausisaon ang katapos ang Office of the Building Official. Luyag mapatol sang alkalde kun nga nakasugod ang construction kag pagbukas ng fast food chain nga wala sang permit gikan sa OBO. Nagligad lang nga si Mana sang voluntaryo nga nagpatuman sang temporary closure ang fast food chain pending sang pagkuha sang permits gikan sa syudad. Ang ginalantaw ta is the internal process bla. Okay. Iti lantaw ta ko may mga lapses sa ubo kung ano ang nagkalatabo dira. Nag-proceed sa construction without building permit. So part of the investigation includes personnel from OBO? Personal from ubo and the processing. Sa number 9, 80 ka mga street dwellers na lakip diri mga street children ang na-rescue sumugod nga ginpabaskog pa sang anti-mendicancy operation sa Bacolod. Humalin sang nagligad nga tuig nagalabot na sa 80 ka mga individual nga nagapuyo sa kilid sang dalan ang na-rescue sang katapos ng anti-mendicancy team sa Bacolod DSSD paagiman sa mapping kag profiling operation. Naupod sa 45 ka mga pamilya nga nagapuyo sa dalan ang 30 ka mga minor de edad nga kabataan. Ginpahayag ni DSSD Head Richel Verde Prado Manga nga ang pila sa mga minor de edad ang na-refer na sa mga institusyon kag ang iban nabalik sa ilang mga ginikanan. Ginpabaskog sang Bacolod DSSD ang mapping kag profiling sa mga area malapit sa mga mall kag call center firm. Inibangod na talupangdan ang pagdamo sa mga ginakabig street dwellers sa Dalan San Juan, Magsaysay, Burgos, Circumferential Road, Rizal kag Lacson Street. Sa number 8, 40 ka mga programa sa idalom sa Bacolod DSSD kag iban pa nga mga opisina sa Bacolod LGU ginpangayuan na sang exemption sang syudad sa COMELEC. Nalakip sa luyag nga mapadayon nga mga programa sa Bacolod LGU paagiman sa Department of Social Services and Development ang pagpanagtag sang ayuda gikan sa assistance to individuals in crisis situation, social pension kag iban pa. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, nga ang aktual nga pagpalabot sang cash assistance ang kabahin sa 32 ka mga proyekto nga ilang nga ginapangayuan sang exemption sa ginapatuman nga banning sang COMELEC. Dugang diri ang 80 ka mga programa sa idalom sang housing-related projects. Ginatipo naman sang City Engineer's Office ang mga dokumento sa request for exemption para sa mga construction of public works kag delivery of materials for public works. Tuyo sa Bacolod LGU nga masuguran ni submit sa COMELEC main office via online sa badason nga semana. Sa Marso 28 na magasugod ang banning period dungan sa provincial kag local campaign period. Sa number 7, soldado nga natiruhan na posible biktima lang sang road rage suno sa army. Posible nga natripan lang sa dalan o kung road rage ang natabo. Amukon nga gintiro ang katapos ang 79th Infantry Battalion sa Barangay Palampas, San Carlos City sang Lunes.
Ang biktima mo si Staff Sergeant Alford Tito. Samtang ang duha ka suspitsado amo Sanday Jobert Himarangan kag Alfie Raganas. Ang mga suspect nakuhaan pa sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. Sunod kay Civil Military Operations Officer 79th Infantry Battalion Lieutenant Dan Carlos Somoza, base sa nakuha nila nga impormasyon, nag-overtake ang biktima sakay siya motorsiklo sa mga suspect nga nakamotorman kag posible ginkaakig ini sa mga suspitsado. Ginto para nila motorsiklo sang biktima kag gintiro siya. Sa piyak sang madamo nga igos ang bala sa lawas sang biktima, yara na siya karon sa estable nga kondisyon. Sunod sa PNP, ginalantaw pa nila ang kangtanan sang duwa sa drug group. Pasakaan sila sang kaso nga illegal nga paggupot sang armas, illegal nga paggupot sang illegal nga droga kag frustrated murder. Sa number 6, lalaking na-missing sa baybayon sa Bredco Port ang nakit-ana matapos ang 9 ka oras. Ginkumpirmar sa pamilya ni Troy Biloya nga iya ang bangkay nga nasapuan sa baybay sakop sang Bredco Port pasado las 11 sang kagabi. Una na nga ginreport nga missing si Biloya matapos maglumpat gikan sa baruto samtang nagapanagat sa reclamation area pasado las 2 sang hapon. Base sa panaysayon sang pamilya sang biktima, una nga naglumpat gikan sa baruto ang magulang nga si JV para batakon ang kukot. Naglumpat man si Troy. Bangod ginaligar, nagtakilid ang baruto bangod tuman kabaskog sang balon. Nakita sa mga abyan sang biktima nga may nagautaw-utaw nga bangkay sa baybay kag sang ila inigin palapitan, ila na kumpirma nga bangkay ini ni Biloya. Sa number 5, bangod sa mga nagkalawigit nga mga tubo nga nagtumpok sa dalan, isa ka rider ang nakabunggo sa truck kag napatay. Patay ang motorcycle rider matapos nga makabunggo sa truck sa highway sang Crossing Agida sa Banwa sa Lacasiana, kaina sang kaagahon. Ang biktima ginkilala sa kay alias Jeric, 24 anyos. Sunod sa kay Police Major Ron Daryl Digos, ang hepe sa Lacasiana PNP, gikan sa Isabel ang biktima padulong sa Lacasiana. Dugang paninigos, naglikaw ang biktima sa nagatangkas nga tubo sa tunga sang dalan, gani naglapaw siya sa piyak nga lane kag nabungguan ang nagasugata nga truck. Giningago padala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival kag gileon man nga nagsungka ang driver sang truck nga si alias Henry. Sunod sa PNP, madulom ang mga bahin sang dalan kag wala sang suga. Sa number 4, 70% na na-establish ang mga regional offices sa idalom sang Negros Island Region. Inisunod sa kay Interior and Local Government NIR Assistant Regional Director Teodora Subagaysay. May mga talatapan pa ang ginapaabot ang installation kasubong na lamang sang Police Regional Office sang NIR. Pebrero 3, gin-publish na sa Official Gazette ang Implementing Rules and Regulations sang NIR kag sa 15 dias pagkatapos ang mga publication nag-take effect ini. Natungod nga sa 2026 pa, may kaugalingon nga budget ang NIR, nagakuha sa karon sang budget gikan sa Region 6 kag 7 para sa operation sang tagsa ka talatapan. Suno kay Sumagaysay, depende na sa tagsa ka National Government Agency ang operation sini. Sa bahin sa DILG, 80% na sila nga operational kag hindi pa man fully independent bangod may mga programa pa nga gina-channel gikan sa Region 6 kag Region 7. Kasunod sa publication sang IRR, ginapaabot nga mayara na sang full authority sa pag-establish ang tagsa katalatapan sa idalom sang NIR. I think it depends upon the national government agency. Like for example, in the DILG, we are now on the 80%. So slowly, a lot of responsibilities for the for the four local government units. We have Occidental, Oriental, City 4, and Bacolod City is already lodged on the NIR. So effective today, nag-detach ito from Western Visayas and then the PRO7, the Oriental. It depends upon the national government agency, but again, in the case of the DILG, we are not fully independent as of now. We still have other programs which are being channeled to Region 6 in the case of Negros Occidental and Bacolod City, and Region 7 in the case of Oriental and City 4.
So we are expecting with the publication of the IRR of RA 1200 in the official gazette, we are expecting that somehow it will give us full authority to have a fully established regional offices. Sa number 3, Manukan Country sa reclamation area sa Bacolod ang amat-amat na nga ginakudalan. May mga tenants naman nga nagsugod na sa pagplastar sa Father Ferrero Street. Yari ang report. Dungan sa amat-amat nga pagpangudal sa SM Prime Holdings Incorporated ang pagpanghimos man sa pila ka mga tenant sa Manukan Country kay inasang aga. Ang Nenas Rose Chicken and Asal, pila lang sa mga nagpabutsyag sang pagpasalamat sa ilang mga customers pinaagi sa social media. Matapos ang malawig nga tinuig nga ila pag-operate dungan sa ila pagbiya sa Manukan. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga sa Biyernes, pasiradaan sa SMPHI ang daan nga Manukan agud masuguran nila ang development project. Starting 21, masaylo na sila sa may temporary Manukan site. Then start kita sa board up. Pila sa mga tenants ang nakasugod na plastar sa ilang mga sulugbahan sa mga tents sa Father Ferrero Street nga sarang nila magamit bilang extension sa ilang mga baligyan sa temporaryo nga Manukan sa parking area sang mall. Ginapatuman na sa Bacolod Traffic Authority Office ang road closure para sa pag-operate sa mga tenants sa mga tents. As well, kung may demolition, na ginata mag-start ang demolition, dapat may closure na ginata. Samtang may pila na ka mga tenants ang nagpadulong sa Bacolod City Government Center humalin kahapon. Iniagod mapakambyuhan ang mga na-claim nga mga food vouchers. Si Mayor Albi Benitez ang personal nga nagpondo sang kapin 600,000 pesos nga mga food vouchers agod nga mabuligan ang mga tenants sang Manukan dungan sa ila pagsaylo sa temporaryo nga baligyan sa mall. Sa number 2, pamuno sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagapanugyan sa publiko labi na sa mga pumuluyo nga sakop sa mga lugar nga apektado sang bulkan kanlaon nga magpabilin nga mabinantayon. Importante sunod kay Director Teresito Bacolcol nga magsunod sa abiso nga ginapagwa sang PHIVOLCS kasubong man sang LGU. Patag niya maidid man ang monitoring sa bulkan kanlaon pero wala sang may makapatod kung magalupok ini kung saan o magalupok ini. Sa karon ang mga parameters o kung balasihan sang kondisyon sa bulkan nagapabilin sa alert level 3. May padayon nga ka-record ng mga volcanic earthquakes, sulfur dioxide flux, plumes kag ground deformation. Patag ni Bacolcol mapasaka sa alert level 4 kung ang volcanic quakes sunod-sunod nga ka-record. Ang inflation sa bulkan ma-record sa mga instruments ini. Sa karon yara lamang ang inflation sa eastern side pero padayon nga inflation ang rason man nga hindi mapapanaog sa alert level 2 ang bulkan. Importante sunod pa kay Bacolcol nga sa karon nga ang 6-kilometer danger zone istrikto nga ginapatuman kay kun may ara sang paglupok matabo sarang malikawan ang tuman nga kalitan kag maka-evacuate pa. Kay nasang aga nagpatigayon sang InfoPress ang PHIVOLCS sa katapos ang media kag mga information officer agud to nga mahangpan sang tulid ang kanlaon volcano hazards. We have to remain vigilant and we have to follow the LGUs, the advices of the LGUs, at of course sa opisina namin. Dapat walang tao inside the 6-kilometer danger zone. Kasi nga again, hindi lang even at alert level 0 pwedeng magkaroon ng phreatic or phreatomagmatic eruptions. So we have to prioritize our safety. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa sa luyag nga tutukan man karon sang Office of the Civil Defense amo nga kumbensyon ang banwa sa Lacasiana nga mag-evacuate sang pumuluyo sini sa Himamaylan City sa alert level 4. Samtang padayon pa ang pagpangita sang OCD sa iban pagid nga mga sarang masayluhan bangod kulang sa gihapon ang mga evacuation centers nga ila na identify sa karon kung mapasaka sa alert level 4 ang bulkan. Ginsiling ni Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez
Natubtob sa karon wala sang approve nga contingency plan ang banwa sa Lakas Liana. Iyaman gin siling nga luyag sang banwa nga sa duwa ka mga barangay nga malayo na sa radius ng bulkan ang luyag nga ipahamtangan sa mga evacuees. Pero sunod kay Fernandez, wala sang specific site kag wala man sang facility ang natungdan nga mga lugar. Kag sa kadabuon sa iga-evacuate, hindi manigar nga may spillover o kung hindi tanan ang ma-accommodate. Gaya sa bayan sang OCD, sila sa gihapon na magapadayon sa paghanda sa Himamaylan Tent City kasubong man sa Kabangkalan para sa Alert Level 4. Sa interview sa DGCast Negros kay Mayor Romaila Nicor Mangilimutan sa Martes, iyagin siling nga tigayon na sila nakasubmit sa contingency plan para sa nagkalain-lain nga alert level sang bulkan kanlaon. Ugaling sa Alert Level 4, may luyag sila nga iga-revise. Sa original nga plano, sa panaad sila maga-evacuate. Pero hindi man sila makaigo rason nga nadala sa plano ang Himamaylan. Sa revised nga plano, luyag nila nga malakip sa evacuation sites ang Barangay Manghanoy, Barangay Nato, Talaptap, kag Lalagsan, bangod ang ini nga mga barangay hindi nasakop sang danger zone sa Alert Level 4. Dugang pa niya nga luyag kung tani niya sang long-term nga solusyon bangod ang kanlaon magapabilin kag hindi man madula. Sa piyakabahin, may mga MOA na nga nalagdaan ang La Carlota, Bago, kag Murcia sa iban niya mga LGU nga maga-accommodate sang ilang mga evacuees sa Alert Level 4. Mayari kami din na nga proposal which is ipapasa na namo liwat sa ilapod kay Cobb. Dala na ang Manghanoy, Talaptap, Lalagsan, kag Nato. So, four Pero na-check barangays. naman nila, ma'am, sa Atong nagligad, nga nag-present ka mo. Oo, pero kung based lang yan sa contingency, kung di makadto, di ma-evacuate, panaagid yung amon, yung main nga, nga kalatuan. So, ma-accommodate ang tanan sa panaad, no? Hindi kanya mo na gani nga nangita kita kay 10,000 plus ang amon, so hindi makumatik tanan sa panaad. So, we will be looking for the place nga na pwede. So, kung pwede man lang ma-utilize ang outside 16 kilometer danger zone sa Amundi, Amon ang pwede inyo man lang yun. And those two barangays are not immediate solutions, sir. Yung sinasuggest ni Mayor. Sa ngayon, hindi pa siya immediate solution because wala mang facilities doon. Wala pang papaglalagyan ng IDPs. Wala pang sites. Sa ngayon, wala pa silang binibigay na yung specific na area kung saan doon sa barangay Nato. Nato and where, sir? Nato barangay. Yung sa baba niya, ngayon? Talaptap? No. Talaptap. She mentioned four. Talaptap. Yeah, oh. Ang Talaptap, a portion of it, affected pa rin ang lahar eh. So maybe yung sa yung mas mataas na elevation, yeah. Nato tsaka part of So, sa Castillana lang ang remaining problem, sir? actually sa ngayon we're still may shortage pa tayo ng evacuation center. With the kung talagang yung worst case scenario yung 100,000 individuals or around 48,000 families. So wala pa tayong mapaglalagyan, kulang pa actually. So kaya ngayong ating RIMT, patuloy pa rin sila nagipag-coordinate sa mga LGUs. Kag sa Good Vibes, sini nga Domingo mga produkto sa mga local farmers ang sarang mabakal sa Bacolod City Government Center. Pebrero 23, humanin lasay tubtob las 10 ang aga. Ini pinaagi sa Bacolod Sunday Market kag kadiwa ng Pangulo. Mga preska kag locally produced nga mga produkto ang isalida. May mga fresh kag cooked seafoods, prutas, utan, bisan gani tanom kag succulents, ibaligya man. Pati itlog, kape, kag mga kakanin, i-plaster man sa BCGC. Bukas ini para sa tanan para inganyuhon ang publiko nga suportahan ang local farmers kag mga maggagmay nga mga negosyante nga nagaproduce man sa dekalidad nga mga produkto. Kag antes kita magtakop sa liwat, tamyaw naton mga live viewers naton Facebook. Si Jessary Hevero, mayong hapon sa imo sir, nagapa-shoutout siya sa kay Toto Sean Andre. Subong man kay Oscar Alejandrino, kay Romel Galio. May pa-shoutout man siya kay Tony Hernan kag Julius sang J&J Stainless. Kay Mirna Clavel,
sa nga Payaw, Binalbagan. Mayong hapon, ma'am. Subong man kay Hensley, Mumbai. May haraman kita sa mga live viewers no via YouTube. Ari diri sa Landay Rigor Ilag, watching from Kuwait. Shout out ko na sa pamilya niya, sa mga Gali family, dira sa may barangay Takuling sa Bacolod. Kay Jojo Cas, mayong hapon man sa imo, sir. Kag amayad tong top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.